Ilonggo Cops on Air! Programa sang Iloilo Police Provincial Office nga nagadulong sa inyo sa mga balita at impormasyon tuhoy sa proyekto, inisyatibo kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Cops sa pagmintenar sang kalinong kag katawhayan sa probinsya. Ilonggo Cops on Air! Ilonggo Cops on Air! Kagyari ang inyong mga Almighty God, our most gracious Father, we, the Ilonggo Cops, come before you today to ask for guidance and protection as we carry out our duties as guardians of peace and protectors of our land. Grant us the strength
and courage to face the challenges and dangers we may encounter each day. We pray for wisdom and discernment, O Lord, to make sound decisions in difficult situations, compassion to show kindness and understanding, and integrity to uphold justice and righteousness. Lord, we thank you for the privilege to serve and protect the Ilonggo community, and may you continue to guide and watch over us. Bless our families who also make sacrifices as we serve on the front lines. Almighty God, our most gracious Father, we, the Ilonggo Caps, come before you today to ask for guidance and protection as we carry out our duties as guardians of peace and protectors of our people. Grant us the strength and courage to face the challenges and dangers we may encounter each day. We pray for wisdom and discernment, O Lord, to make sound decisions in difficult situations, compassion to show kindness and understanding, and integrity to uphold justice and righteousness. Lord, we thank you for the privilege to serve and protect the Ilonggo community, and may you continue to guide and watch over us. Bless our families who also make sacrifices as we serve on the front lines. Provide them, Lord, with comfort, strength, and support as they wait for us to return home safely. In Jesus' name we pray. Amen. Good morning, good morning, good morning! Welcome na sa aton nga programa nga nagdulong sa mga balita impormasyon gikan diri sa probinsya sa Iloilo. Ang nasaluyan ko di ang Ilonggo Caps on Air. With Radio Gyon kita sa subong nga aga, nakokap kita with Radio Gyon Santa Barbara. And of course, makitaan sa aton sining official Facebook pages, no? Ang aside sa Iloilo Police sa Provincial Office, makitaan kita no sa Santa Barbara Ogyon page, ang official FB page no sa Radio Ogyon Santa Barbara. Yes. And of course, makitaan kita kabalikat Vincent, no? Yes, no, do kinakunod jo. Okay. Okay. So, thank you so much gid mga kabyanan. So, ari kita subong no sa ika-27 ng pizza sa bulan sang Mayo tuig 2025. Sa ngalan sa aton officer in charge, Police Colonel Roland Bulalakaw, kag sa ngalan sa aton Public Information Officer, Police Major Lando Aranyo, manginkaw po ninyo sa subong agang inyo sining mga kablikat. Ako si Police Staff Sergeant Erwin Magarso. Yes, and of course no sa aton sining technical side, ang aton sining world class technician no Staff Sergeant Christopher Tupi Dignadisi. Ako naman no Staff Sergeant Vicente Blusa Jr. And of course, live kita no gikan diri sa Kabalikata Multimedia Convergence Center sa kalwan ni Dr. Ramil Oy, Kabalikata Vincent. Yes, no sa aton dira nga mga kauturan, Okay. mga kabyanan. So, i-stop lang na yung bed. Hindi ano lang mahinay lang, painayon ta lang. Okay. Okay. Hindi na. Medyo nabuo pa siya. Okay. Volyo man kita kabalikat Vincent. Oh, yes. Okay, sa pagpalayo naton kabalikat Erwin, no. Una sa tanan ginatamyaw tagid no, ang aton sining mapisan, mabuot no, hapos palapitan. Bago duplitiko ba. No, of course very energetic no, nga very active gid no, nga officer in charge no sang Iloilo Police Provincial Office, Police Colonel Roland Bulalakaw. Sir, good morning. As well as sa aton nga provincial staff, sa aton sining Deputy Provincial Director for Administration, Police Lieutenant Colonel Romar V. Perhel, sir. Sa aton sining DPDO, no, Police Lieutenant Colonel Remy Abong Alavaren, no, Head of Offices naton dra sa mga chief clerk naton, to my Philippine COs in UPs 43 police stations no in the whole province of Iloilo. Yes. Laki pang duha naton sining mga mobile forces, ang 1st and 2nd Iloilo Provincial Mobile Force Company,
good morning gid sa tanan naton nga mga kauturan dira. Yes, happy Tuesday morning gid no sa tanan naton sini nga mga live viewers no kag sa aton nga mga followers ng sa atong official Facebook page ang Iloilo Police Provincial Office kag sa tanan man naton sini nga mga Ilonggo Cups no alindra sa Premier Distrito tubtob sa Quinto Distrito no sa aton sini nga probinsya nga naga-secure no sa aton sini nga seguridad sa mga dalanon man o kung sa naga-serbisyo man dira no pinagi dira sa aton sini nga mga municipal police station kay medyo masako kablikat Vincent basta weekdays no Martes kagadungan sinano madamo kita sa mga activities no kag ginahiwat diri sa probinsya sa Iloilo kablikat Vincent. Yes no, so good morning dira no kag of course no sa mga nagatutok dira sa aton sa Subong nga aga. Labi na gid no sa mga nagaselebrar sa ila sini nga kadlawan sa subong adlaw. Yes. No, happy birthday gid no mga kabyanan. No kabay pangati madamo pagid nga mga birthday no ang yatag sa aton sini nga mga ang aton sini mahal nga makako no kag halungan lang naton sini nga kabuhi no because life is precious mga kabyanan. So that is why no happy birthday, happy birthday. No? Sa tanan ng iwan sila sini nga birthday no, enjoy lang naton nga birthday. Kay once a year na kabalikata Vincent no muna plano nga once no bala may birthday ka twice a year gin celebrar or gina-celebrar no or thrice a year no once a year lang na so dapat dapat ibigan ang kabuhi hindi niya salakyan nga kung ma-damage kamot mo da baklan mo lang spare parts okay ton no ang salakyan niya maislan mo spare parts no kumbaga mabalik sa kondisyon. Pero ang imo lawas dara marinder ka or ma-stroke ka dara or ano mga kasayo sa balatian matapikan ikaw dara. So inaya ang pinakamalala, pinakabudlay kapin pa kung wala ikaw dara sa mga emergency fund, no? Kabudlay, no magpabulong, no kag tanda naton ambal pa kani sang aton sini nga mga manggi alamo no pag-abot sa patag sang medisina, no or sa aton sini nga mga doktor, no. Prevention is better than cure, no. Dapat take your food no as take your food no as your medicine no and don't not take medicine as your food no dapat ang pagkaon mangin meticulous kita no when it comes sa aton sini nga health issues no Ako na subong kabalikata Vincent nung sa subong at Kimpo why nakita na sila nga pagusto lang kita kaon no compare sa gamay kita kung ano lang yaluyag nato namo nang gusto nato no bata okay okay pa no pero subong kapin pa kung adult age na kita no kaga siyempre kung biskan na even ganing mga estudyante kabalikat Vincent no naga particular na sila or meticulous na sila sang ila sini nga mga intake food intakes and drinks no kay para na sa aton sini nga health no most more kung mga adult na kita bata pa subong ya kabalikat erwen niya may mga high blood doon. So amo na dapat bantayan ginato ang aton man sini nga mga kaugalingon no. Tanan naton kung may ginabatya kana lain doon tanan imo hulag. Yes. No so amo na halungan ginaton kag sa kamo bulahan kamo sa subong adlaw kita tanan no nga nakabugtaw kita still alive and kicking. So muna dapat ginaton pasalamatan sa aton sini mahal nga makako. Nga despite kisa may mga lapses kita ara siya gyapon no amo na makabalgi kita nga how great thou art no sa aton sini mahal nga makako. No happy birthday kita no sa mga kautoran naton bata mal matambok maniwang no isilibra ng imong adlaw sini enjoy your special day no kaga may mga pag-greetings kamo just type lang kamo sa aton dira nga comment section no sa mga nagasilibra sila kadlawan or late belated pwede man or advance pwede man kaga of course no basi may mga anniversary kamo dira wedding anniversary nyo or bilang anniversary nyo sa pagnubyahan no para diri mapamatud-an nyo ang katamis sa inyo sini nga paghigug maanay grabe nga ano ba no pero anyway no kabalikata Vincent no sa aton sini nga mga commenters dira na or sa mga live viewers aton kadto na nga daan no dira sa aton sini nga comment section kay sa aton sini mga topiko kag mga diskusyon aton sa subong istoryahan damo kita sang istoryahan kag isa na dira kabalikat Vincent syempre no magaliwat no magata kita sa mga tips and reminders sa aton sini nga mga pumuluyo na about sa sini nga kay syempre uso pagbakasyon or kalabanan nagbakasyon pa nga kadaman sa Iban subong ya ginapasundayag pa yung beach body mo. Yes, beach body kag sa schooling ko kabalikat Vincent. Pero sa aton nga technician grabe dan pa gym mo grabe ni. Nagapulaw bugta. Porte sa mga korte kalawas na. Kaya mo na kay Parante kabalikat Vincent aside nga fit kita physically dapat mentally pag kita kabalikat Vincent kaga para man sa aton sini nga health no kay sa subong nga tempo mo na lang dangan nakadepende sa aton no
kung paano naton palawikon. Aton sining kabuhi kabalikat Vincent isa na dara sa mga intake naton. Kaga siyempre no ang kung mabuot ka kabalikat Vincent no. Nagalawig man ang imo sining kabuhi no. Meron man niya nga buot pero grabe pa kanon. Binanyado man. Hindi, what I mean is kung mabuot ka inang wala ka man sa kontra kay siyempre although ka biskan na vegetarian ka man dara karon or malawig imo kabuhi kung sotel ka dara karon nagahimo ka sang lain na dara karon kag madisgrasya ka kag ano ka dara sang iba no kundi kumaga ang punto ang aton dira aglay kinanamin mo da kabalikat ron mahinalungon kita. You got it. You got it. Yeah, you got it all. Tama ka. So muna yung mga kabyanan no halungan ni naton. Topic ko na naton na kabalikat Vincent no kag siyempre another topic begin naton no mangin kaupon mo naton ang aton sining mapisan kag gwapohon nat or gwapahon akiga no to ito. Of course no ang pinaka ang linay no sang uton no sang uton MPS no of course no kabalikat Police Captain Lonilin Talamillo. Kaya po nato ito guys. Ato na karon pagistoryahan kay ini no isa naman sa mga significant accomplishment no sang Uton Municipal Police Station sa of course sa mga station drug enforcement team naton dira. And the whole ini accomplishment hindi lang accomplishment sang Uton no kundi the whole Iloilo Police Provincial Office nga inyo sini mga Ilonggo Cops particularly dira sa may banwa sang Uton ang wala nagakatulog 24 hours sa pagmonitor sini sa aton sini nga anti-criminality campaign nga ginapatutukan especially ining sa illegal nga droga. Yes, no isa laman na sa mga intensified campaign naton nga which is kinatutukan sa aton officer in charge. Police Colonel Rolanda Bulalakaw ng kampanya naton no kontra illegal nga droga. Kay morning ka kabalikat Vincent no ang rason man no kung may mga heinous crime nga nagakalanabo sa aton sining palibot is because man sang halit no sang ill effects no sang illegal nga droga kabalikat Vincent kag masubra ni sa tunga sa milyon no or ang aton sining kagabi ni ulbaloon naton karon aton nga public information officer 75 grams dan. Kung pila ka ang kandidat sini kung natigayon ini nga mabligya nga Shabu kabalikat Vincent sa banwa sang uton na kabalikat. Pila to ba? Secret karon no interview pa mo. By 10:30 no pagikangutan naton aton sini nga gwapahon no nga public information officer dira sa banwa sang uton na Iloilo kabalikat Vincent. Yes no kag sa mga kautoran naton na bantayan kay kung may chimpo pakitaya karon nya kabalikat Erwin. Aton man ni pagdiskusyonan no kay tigululan don na regarding sa mga tips naton about sa dalanon ha sa mga motorista naton da kung may enough time pa kita karon so ano aton na inuulayon naton kag the same time sa mga kautoran naton dara no mayong aga giliwat ha sa aton dara ang mga kautoran gali no from sa mga kabukiran no sa probinsya sang Iloilo no sa mga mamumugo naton dara padulong man sa aton sini nga mga mangingisda sa kadagatan. Good morning gid sa inyo ma'am and sir. Kay kanami kabalikat Vincent no sa aton diri sa probinsya sang Iloilo kay miyara kita sini nga kabukiran may kadagatan may humayan may kaniyugan, may kabayanan, tanan nga klase sa inyo to kabalikat Erwin. Tanan nga produkto no diri sa or diri sa aton sini nga pungson no may ara no ang probinsya sang Iloilo which is nga very thankful kita kag swerte kita kabalikat Vincent no. Kay kung ikaw ya kung kinahanglan mo sang space kadto ka lang sa bukid or kadto ka lang sa dagat no. Lapad space. Kinahanglan mo sang fresh air kadto ka man sa mga kumayan which is nga diri pa lang mismo kabalikat Vincent no sa aton sini nga probinsya is hindi ka na maburingan. Yes kabalikat Erwin no ari may pamangkot lang ko si kabalikat. Experience mo na kay siyempre sa Abilay masin ikaw. No dira ka sa Banwa sang masin. An experience mo na nga nagaagi ka sa talamdanan tapos ang ano bala kumbaga ang fragrance ang humay bala. No kumbaga fresh na fresh gidya yan ano mo bala ang ambiance ang nature ma-feel mo nga may peace of mind kay gidya kabalikat Erwin. No di ba kanami? Kanami kita sa feeling nga kabalikat Vincent no nga muna bala no despite sa mga challenges sa mga problema nga encounter nato no. Makaglo ginawa ka. Kadto ka lang sa lugar nga muna no nga mga malino. Ako na ano ginatawag na kabalikat Erwin lugar bala nga stress free ka. Galing kalabanan kabalikat Vincent iba naman magato sa lugar nga pagabot dito wala signal. wala imbes ka stress free freeze stress stress reliever lang anay. Kaya after siya na mabalik naman. Pero bisan sa lipot ng mga tinion mga kabiyanan, so i-try in short nyo. kabalikat Vincent nung ginano naton diri no hindi kita magpadalas no sang pressure sang problema sang diri sa kalibutan no kay ginano man ni naton kabalikat Vincent no sa iban bala naton nga mga pumuluyo nga iban na binila ang problema ang inadala nila mabugat agad no nga bisis nga mula na mga pwede ka kung gusto mo na mountain climbing ka dira or mag ano nga mountain climbing na namin mula
exercise na kung magsaka ano. ka sa ano Awa, sa mga awa. bubukid. Pwede Oo. man exercise, no? Kaiba nga mga problema kabalikat Vincent, pwede man exercise kanina ma-release na pagkatapos may wala na ano lang na. Amo naman lang ma-way kabalikat Vincent, no? Nga which is nga mga problema naton tanan-tanan gid may solusyon na kabalikat Vincent. Yes, kabalikat Erwin kag ako ari advice naton sa mga kotoran naton dira no. Based man ni sa mga nabasa-basa man naton sa mga putos ng ibos no. Kabalikat Erwin nga happiness kuno is a choice. No? Hindi mo na ipagulaton nga mangin masulhay ng emotion nga pagpangabuhi. Hindi mo na pagulaton nga okay lang permi no before ka maging happy. Yes. So even ara ka sa pinakabadalom, pinaka-worst situation ng emotion nga pagpangabuhi mga kabanan. Pwede kita ya maka-decide sa aton sining kagalingon nga pilion naton maging happy kita. Amo na tawag bala nga problemado ka na. Problema kapag gid sang emotion nga happiness. So nagdugang stress to. Kako baga kabalikat Vincent no indoor da kung liba kung kasakit mo na patyagan indoor the pain. Part of life na yan. Part of growing up sa bala. May kanta na. Yes, kabalikat Erwin sakto na ya. Pag may kanta na gani gulong ng palad, di ba lo? Minsan na sa ibabaw, minsan na sa ilalim. Tong ibandara, way paguro kalakat ang jeep eh. Kaya tayo ara pa sila sa dalom. Kung makalakat, mabalik mo na sa babaw. Kaya in short, kabalikat Vincent, ang tanan ng mga problema ni may mga solusyon gina. Yes, correct. Kag isipon nato no kung problema man ang gina-endure, ang ginano nyo sa buong nabadagan nyo, i-feel nyo, get the feel kabalikat Vincent. Get the feel ba? Get the feel, no? God nga kay time will come, no? Nga kung yara ka na sa kalipayan, mag-miss mo ng moment kabalikat Vincent. Nga ara ka sa kasubo. Nga ara ka sa kasubo. Kaya ba, bala ka na kay puro na lang ni kalipayaw. Pero kung subong naman is puro ka naman na kalipayan, enjoy, no? Enjoy, no? Kay everything is uncertain, no? Kaga siyempre temporary lang ang kabalikat Vincent. Kung subong araw sa pan enjoy man. Yes, pero hindi Erwin. magpatama agad nga hindi ka masubuan. Pero I do believe kabalikat Erwin no. Happiness ya kuno. Ang pinakanami ya, no, 'di ba? Before ka maging happy, damo ka sa mga trials and challenges in life. So part na ya sang life nga maka-encounter kita sang problem. That's why we need to be happy. No, kay nakalalampasan nato na lang puason at mga problema. So ako ni ganun prinsipyo kabalikat Erwin. Don't problem your problem because your problem is God's problem. Hindi na pagatag si mo sa Diyos kundi mo masarangan tandaan mo na yabyan. Kagang morning siguro nga bagay siguro kabalikat Vincent nga wala sang tool nga ma-measure ni wala sang ini tools dira nga or machine nga ma-gauge no nga taon sining happiness no kay biskan diin ka man ano man mo sitwasyon dira wala ka man kwarta pero damo isipon nato no damo sa mga kapalit dira nga which is nga very nga dapat i-appreciate kini naton nga which is nga grateful gali kita kabalikat Vincent nga mayara ka nga wala sa iban kag kung ano man ara sa iban nga abi nimo amo na makapalipay sa imo sa ila no amo na magahatag kalipay nga which is nga amo pala gali ka nagahatag sa ila sang kasubo kabalikat Vincent kag problema no kay mo na blamba nila kung gamay lang manggad mo gamay lang problemahon mo kung damo naman manggad mo dako nang stress ang matag sa imo kabalikat Vincent so depende guro sa manggad galing ang manggad mo yung problema galing manggad sa problema gali pero ang ginaw nato dira kabalikat Vincent no nga just ano lang go with the flow and of course no dapat trust the process amo na bala no galing kung kay trust the process at the same time enjoy the process amo na dapat nung isili nga kay I don't know lang kabalikat Vincent no kay iba na mo niyang balila mo mayara ko ng moment nga sa kalipay do wala nila ba na enjoy siya do sara na sa sang dami di mo subo na enjoy na miss lang moment kana pero mayara man iban nga sa kalipay pero madutuman nilang mga moment nga sa kasubo sila nga is mamiss magalin nila kabalikat Vincent no kay even gani kabalikat Vincent no nga may mga tears of joy di ba kung nga nalipay ka na gani nga mahibi ka pa hindi lang sila nga mahibi ka sa kasakit ka o sa kasakit ang mo na batyagan pero mayara iban nga nagahibi kumbaga ang pagtulo gali sang imuluha nga abis ang iban niya subo ka dili mo na lipay ka gali ya mayara may kabalikat Vincent nga masubo sa nakakadlaw sa gali ay amo na bala diba may ironic isa nga mga actuations kita nga which is nga appropriate man sa gali different emotions different expression magado mo na yung magintindi nato dra mga kay mayara lang mga kausgan nga kakadlaw ka nga subuan ka kakadlaw lang sa kay nga katamo sa problema nga amo nang ino problema pero wala tawag nga tawanan mo lang ang yung problema di ba kanta nga muna ano nga
tawanan mo lang problema, di ba? Sampol na isang kadlaw. Yan ang ganun. Tawanan mo lang ang iyong problema. Ay, ano lang. Diba? May proper ba na nga pagkadlaw, no? Guma mo na kabalikat Okay, rin. na mga mo nang pinakalawig ang part mga kadlaw, no? Pero Oo. anyway. Ang ganda lang kali. Okay, by the way, no? Grabe, ito sa katon, tubig ko sa sumungagat. I-enjoy ta niya, no? Sa mga kotoran na tundra. Please like and share, no? React na kamudra, no? Para sa aton sining official FB page, ang Iloilo Police Provincial Office. Kaya nga, sining mga followers, malapit na kayo na 60,000. No? Sa mga followers naton, please, no, like and share, especially sa mga kauturan man naton dra nga mga overseas Filipino workers, no, or abroad. Happy no? morning, Ged. Para nga kung kamo taga diri sa probinsya sang Iloilo, no, mangin updated kamo sa mga balita, impormasyon, proyekto kag inisyatibo sang inyo nga mga Ilonggo Caps. No, mangin updated kamo kag ano gid kami, no, we're open gid, no, sa pagbaton sa inyo sining mga pa-shout out, comment dira mga kaabyanan. So sa subong ganing aga aton din nga pasiplatan. Shout out na. No, ang aton sining mga pa-shout out kag mga comment diri mga kaabyanan. Yes. So umpisa kabalikat Erwin. Oo. Ako ng monitor puro is watching. O sige, diri sa ako. Okay, nagamonitor pitla tayo white tayo katang twister mo Peter Piper pick up pickle paper. Okay. Sa subong aga mga kabinan ginatamyaw tagid no si Christopher Tupi dice no nagamonitor sa subong aga. Thank you so much gid no. Si Ardom Sandy Ulia ma'am. Thank you so much gid no. Keep safe always likewise gid sa imo ma'am. Salamat gid. Kag si Ma'am Gerald o si Ma'am Ulia no dira sa supply naton. Yes, ato no? nga supply family no. Thank you so much. Yes, kay Sir Sabadan kag of course kay Ma'am Kabalikat Police Captain Princess Gumaro. Yes, kay Ma'am Gumaro. Good morning gid sa inyo guys, guys. Yes, of course no kay Ma'am Lani Chin no nga tondra nga deputy. Deputy Chief of Police sang Badyangan MPS. Ma'am, salamat gid sa pagmonitor. No kag kay Sir Alabi dira good morning gid no. And of course no kay Dason, kay Robilin Agasnog magtanong no. Good morning mga sirs. Yes, likewise gid sa imo Ma'am Robilin. Okay, safe gid ra. Salamat. Huga pangapi ni siya guro kay may tasa siya nga sign. Oo. Salamat gid ma'am kay JJ Padilla. Good morning sir. No watching from Leon MPS. Have a nice day sir. Thank you so much gid. Keep safe gid ra no sa tanan nga katapos ang Leon MPS naton. Kag si ano naton ang isa naton ka world class technician. No kana monitor gid sa Subungaga. No kay may isa na siya ka very hard nga schooling no nga mag-aabot siya sini nga kabuhi kag i-taste siya kuno kung ano ni ka ano ni ka challenging no. So sige si Buddy naton kinitang no naga-monitor gid sa Subungaga. Salamat gid ken. Okay mga kois mao kita. Wow. Sana all ba no? Ari lang piti pamawil. Kana may gid response tapos naka-off gali mic ko. Usa na all ba ko gali. Hindi pag-off. Ang sar ka MPS nato naga-monitor man sa Subungaga. Salamat gid. Kay Ma'am Regine dira ma'am salamat gid sa pag-monitor. Ay wait si man mo palibak ara man siya. So likewise gid Ma'am Regine. Thank you so much gid. God bless gid. Thank you so much. Kay Dax Kabatbat the third. Good morning sir. Thank you so much gid Sir Dax no. Keep safe gid ra. Salamat sa pag-monitor. Kay Ma'am Kabalikat Police Captain no nga aton dira nga Public Information Officer no sa may Banwa syudad sang Pasig no. Kabalikat Police Captain Maria Rosario Miranda ma'am naga-monitor gid no from Pasig CPS. Thank you so much gid ma'am. Yes. Kay Edsel Brian Lechugas. Good morning sir no watching from Dingli MPS. Salamat gid sir Edsel. Keep safe gid sa mga taga Dingli ano naton dira kag ang Dingli MPS naton no nga mga personnel. Kay Tumba Pates sa Lukra o kay classmate Arkulas ne. Yes, good morning gid. Good morning press. Wow. Good morning, Gedi. Dali ka nakita kung nasa sa social media. Grabe ni padlaga no. Oo. No, kay takbo nga may lupa. So, classmate Tumba Pates. Keep safe gid ra no. Thank you so much gidamit sa pag-monitor. And iba naton nga mga shoutout Kabalikat Vincent no balikan naton karon no. Okay, naka-standby na sa piyang linya. Ay, okay. Sining gwapahon no nga Public Information Officer dira sa Banwa sang Uton. Ang Uton na MPS Kabalikat Vincent ang uto man ni intensified campaign naton against illegal drugs no. Pangustahon naton bala kung hindi ka nagsisiling Okay, nakakawili ka ta sa naton sining comments no pero anyway balikan na naton karon na Kabalikat Vincent. So keep on commenting lang dira sa aton sining mga live viewers sa Subungaga sa aton sining mga followers pagid Kabalikat Vincent. Yes. O yaran sa linya nga aton sining gwapahon no nga Public Information Officer gikan sa Uton Municipal Police Station ang ulasang liwan na konti si Police Captain Lonelyn Velasco Talamilio. Ma'am, good morning good ma'am kag welcome diri sa aton sa programa Ilonggo Caps on Air with Radio Ogyon Santa Barbara. Good morning ma'am. Subong Kabalikat Erwin and Kabalikat Vince. Good morning Kabalikat Erwin, good morning Kabalikat Vince.
Yes, thank you so ma'am. much. Good ma'am. Sa imo sining at yung po sa subong nga aga, ma'am, no? Kay naistorya naton kagina nung aton sining municipal campaign. Ilibin na gid ang focus no sa naton sa subong sining kampanya naton no angot sa kampanya kontra illegal nga droga which is nga why ginaton ginauntatan no kay despite sa mga dissemination naton kag sa aton sining mga kampanya kag programa naton agon nga madula naton ma-eliminate ining pag-proliferate no sa illegal nga droga diri sa aton sining nga probinsya pang may pila gyapon kita ka mga accomplishment kag which is dira sa banwa sang uton bala ma'am kasano naman naton inigin ka sang operasyon kag pila naman ka persona ang natigay naton sining mapang-apprehend ma'am. Okay, good morning sa liwat din, Erwin. Yes, ma'am. Ang Oton Municipal Police Station successfully apprehended a target-listed high-value individual in an anti-drug buy-bust operation conducted at around 4:37 p.m. of May 26, 2025 at Barangay San Antonio, Oton, Iloilo. Oo. Ano ning ano naton ma'am ang suspetsado naton ma'am is gina-consider bala naton ma'am nga high-value individual? Yes, sir. High-value individual ni siya kag target-listed ini siya sang aton nga municipality. Oo. Ano ni ma'am tumandok kina sa ma'am sang amo nga barangay ma'am ang individual nga ni ma'am? Come again, sir. Nag-copy, sir, imsulod. Yes. Bali ito mandok Okay. kini ni ma'am or residente ini ma'am mga taon sini nga suspesado kag ano ning trabaho niya ma'am? Yes, sir. Ano ni siya, sir? Resident gid ni siya sang sang nasambit nga barangay. Ano ni siya, sir? Unemployed as of now. Oo. Okay. Yes, ma'am. So, ari ma'am, dugang lang naton, ma'am, lunilin, ma'am, ang aton sining nga suspitsado, ma'am. Sino ganin alias nila, ma'am? Kag by the way, ma'am, pamilyado ini bala? Okay. Ang aton ni nga suspitsado, itawag ko na natin ni sa alias nga sa Pisyong. Married din siya, may 3 ka kabataan. Yes, ma'am. So sa before kita mag-conduct sa aton sini sa anti-drug operation, ma'am, no, sa sining suspect naton, mga pila man bala, ma'am, kabulan ang aton sining monitoring sa iya, ma'am? Almost 1 month man ni siya ang pag-monitor sa iya kay daw kadanlog ini sa iya nga ikuhaon pero agapon natigayon gid ni siya nga madakpan. Yes, ma'am. So, based naman, ma'am, no, sa background, sa investigation naton, ma'am, ang background naman sang sining suspect naton nga si alias Pisyong, ma'am, may mga previous pag ini siya bala, ma'am, nga kaso dira sa lugar nila, dira sa may banwa sang Uton or magluwas sa sining 9165, ma'am, o kung sa illegal drugs, may mga iban pagid nga kaso ni ma'am? Wala ni siya iba niya kaso amo lang gid ni ang iyang recorded niya mga case Yes, dito ma'am. sa Uton Police Station. Okay, ma'am. So, to be exact, ma'am, mga pilagin di bala ka grams ang na-recover sa iya kag ang standard drug price? Ang operatives naton was able to confiscate more or less 75 grams of suspected shabu Dako with ba? a standard drug price of 510,000. Wow, dako gali kabalik ka terwin, no? Ito nga sa milyon na kablikata Vincent, no? Oo. Kaga, okay, okay. So, dugang paginaton, ma'am, no? Last na lang sa ako ng kabalik ka terwin. Ang regarding ni ma'am sa illegal drugs, no, sa sining kay alias Pisyong nga na-recover naton, based sa aton sinipadayon nga investigasyon, ma'am, may idea na black kita kung di ni sa gakuha sang source kagang iya sini ma'am nga area of operation. Based sa information nga na-gather, si alias Pisyong, ang source ni sa iya nga drug supply is from Iloilo City, kag gina-distribute ini within Uton, Iloilo. Okay. Yes, ma'am. Kag ano na lang naton, ma'am, mensahe na lang naton, ma'am, sa aton sining mga pumuluyo. Ilabi na gino dira sa banwa sang Uton, no, kay ang banwa sang Uton is adjacent municipality man sa syudad sang Iloilo. Kag mensahe na lang naton, ma'am, sa kabukusan sining probinsya sang Iloilo angot sa sining ginapabasko pag naton nga kampanya kontra illegal nga droga, ma'am. Kabalikat Police Captain Okay, sa aton mga tagpalamati, especially sa mga kaginikanan kag mga kabataan, sa mga ginikanan nagaplay ka mo sang vital role kung paano proteksyonan ang inyong kabataan against illegal drugs. Ang pag-protection sa ginikanan is nag-start sa aton panimalay. Dapat palang gaon i-guide gid ninyo kag dapat may strong communication kamo sa inyong mga kabataan. Kaya ang guidance ninyo makasave gid sa future kang inyong kabataan nga mapalayo sa mga illegal activities. Kag sa mga pamatan-o naman, don't let nga ang illegal drugs makaguba sa inyong future.
Kaya ang uton NPS, and then ang uton NPS nag-encourage gid sa aton pumuluyo na mag-stay vigilant kag Yes. i-reported ang any illegal and suspicious activities na related sa drug. Okay. Yes. Thank you so much, good ma'am, no, sa imo sining nga timpo sa subong nga aga, no. Once again, ma'am, congratulations, good. Kag sa tanan naton sining nga mga operatives no gikan dira sa banwasang uton or sa uton MPS, ma'am, no, kag maraming salamat sa imo sining nga timpo sa subong nga aga, ma'am. Thank you so much, good ma'am. Police Captain Lunilin Talamilio, ma'am. Okay, sir. Good morning and thank you so much. Yes, no. Ato nabatian mga kabinan ang aton sining public information officer, no. Very active, no. Of course, gwapahon no nga Deputy Chief of Police naton dira sa may Banwasang Uton or particularly dira sa Uton Municipal Police Station. Of course, headed no sa aton dira nga hepe, no, kabalikat Police Lieutenant Colonel Abner T. Hordan. Yes, amo na bala kabalikat Vincent, no, nga despite sa mga sunod-sunod naton sa mga operasyon, kaysa subong pa lang nga tuig kabalikat Vincent, more than 50 million pesos na, no, aton sining natigayon sining mga recoveries, no, angot sa kampanya naton kontra illegal nga droga, no, alin from January up to mid of May pa lang nakabalikat Vincent, no? Yes. Kung mo nakabalikat Vincent, 50 million pesos, no? Aton sining recoveries na all in all. So mo na bala, no, kung natigayon ini nga makasulod diri sa aton sining probinsya, kag natigayon ini nga magamit sa mga individual, no, pila naman bala ka utok ang maguba, kag pila naman ka pamilya ang magkalaguba kabalikat Vincent, maglinapta mga kabataan, which is nga hindi gyud manami nung epekto ang kung may dulot sang illegal nga droga diri sa aton sining probinsya kabalikat Vincent. Yes, no, mo to ganin nabatian naton nga sa mga parents dira, no, panawagan ni sa aton dira nga auto MBS, no, particularly ni Mama Talamilio nga sa mga ginikanan tutukan gid ang inyo sining nga kabataan, kag sa mga kabataan naman, no, hindi nyo pagtugtan, no, nga sudlon sang droga ang inyo sining nga kabuhi kay luwas nga guba ang inyo utok, guba ang inyo sining physical feature, no, sa inyo sining lawas. Yes. No, kundi guba pa inyo sining buwas damlag. So mo na bala, no, kabalikata Vincent, no, nga always kinato, no, even kani sa message, no, ni Mama kabalikata Police Captain Talamilio nga gina-boils down gyapon nato, no, sa mga ginikanan mismo ang great responsibility Yes. or top priority ginila nung ila sining mga kabataan, ila binigay sa mga minor de edad, no, nga dapat monitor nato, no, kaya kung nga abala nga naging ginikanan kita, di ba ang purpose naton is para sa kayuhan sa aton sining mga kabataan. Kung nga nag-create pa kita sa mga kabataan nga which is nga makapaguba man lang gali or makahalit man lang sa aton sining komunidad. So hindi man namin kabalikat Vincent, no, kay kung ano man nga negatibo nga maabdan sa aton sining mga kabataan or makahulumiran, no, or ano man dira may involvement, no, sa aton sining mga kabataan ng mga negatibo na sa gyapon ng kabalik ina sa kabalikat Vincent, no, sa mga ginikanan gid kayo ay sino man abi giya, sino man abi maglaygay dira, sino man abi magdisiplina sa inyo sining magbataan kundi kamo mismo nga mga ginikanan na kabalikat Vincent. Yes, no, so correct na kabalikat Erwin. And of course, no, dapat amo na sa aton dira nga mga pumuluyo, na not only sa mga parents naton, including dira mga guardian, lolo, lula, no, tanan Yes. naton nga mga relatives dira bantayan naton. No, hindi na nga sila magambal kita nga kumaguton kita dira karon mga impormasyon naton dira nga Philippine National Police or ang aton dira nga mga Ilonggo Cops sa mga impormasyon kung sino dira ang nagaduso, nagagamit sa illegal nga droga. Wala tuto mga likod, maguton mo puro barangay ambot, ha? Time will come ma-realize yun na, no, nga basi kibot ka mo naging biktima na da, no, ang inyo sining isa sa mga membro sa inyo pamilya ang pinakalala dira, no, loved ones nyo gid or close friend nyo gid or pinagid ka malapit sa inyo. So muna, no, hindi kita maging magbulag-bulagan, hindi kita dira nga duway ka lang nga blalabot, no, dapat mag-participate kita, no. Muna, ang aton sining nga officer in charge, no, Police Colonel Roland Bulalakaw, no, nagapasalamat gid sa mga pumuluyo, no, naton, no, in the whole province of Iloilo, which is nga very supportive gid, no, naghatag gid sa mga reliable information, no, sa aton sining nga mga operatiba dira sa aton dira nga mga Ilonggo Cops, no, para magkaladakpan ning mga kautoran naton nga still ara gyapon naga-involve, no, sa pagduso kapag gamit sa sining illegal nga droga. Kag always kabalikat Vincent, no, nga pandam gid, no, sa aton sining officer in charge sa Police Colonel Roland Bulalakaw sa mga individual dira, no, nga ilabi na gid, no, nga naga-engage pa kag na iba nagbalik sa involvement, no, sa sining illegal nga droga, nagbalik sa ilang nga dating nga bisyo, nagbalik sa ilang
nagligad nga mga hindi manami nga ginaubra dira no. Nga paandam gina sa aton sining officer in charge no nga ang inyo sining nga mga lookups no. Ang way gina-contact sa pag-monitor dira sa inyo kung ano man nga mga activities dira ang inyo ginaintrahan ilabi na ginaang involvement naton sa illegal nga droga no. So kung pwede pa lang noon tatin nyo na no. Hindi naman namin nga hilikoton. Yes. Always man naton way kita nga nagakataka dira sa pag-remind gino sa mga individual nga ini kablikat Vincent no nga ang droga is why gin man nami nga epekto no sa aton sini nga komunidad ilabi na gid sa inyo sini nga kuglingon which is nga utok ka kablikat Vincent no ang direkta sini nga ginaigo sa imo. So kung once nga utok ang halitan sa imo kablikat Vincent is why kanasang manami pa sini nga mahimo sa imo sini nga komunidad. Yes, no, tsaka na kablikat Terwente, ang utok ya ay isa ni ka main function sa aton sining lawas no, isa ka mga vital organs naton which is amo niyang gakuman kun ano daw obrahon mo anong hulagon mo te kung guba utok mo wala ka man direksyon no kaya mo na nagakontrol sa aton. So by the way sa mga kautoran naton dra please no support sa aton sining mga anti-criminality campaign no ilabi na gid sa sining illegal nga droga, wanted person naton dra sa mga illegal gambling naton, illegal quarry, illegal fishing naton, illegal logging kag madamo pa no nga dapat naton niyatap naon no para amo na ta always naton dira ginasulit-sulit sa inyo no kung sika balik Terwin pa no ang kalinong kagatawa sa probinsya no obligasyon sang tagsa-tagsa. So amo na dapat mag-cooperate kita, let's work hand in hand no para nga ano naton matapna naton kag of course maghakot kita sa mga investors no mga business men no women no nga mag-invest dira sa atong lugar kay kung malinong kag matawa may invest gina sila kag siyempre kablikat Vincent no drug free province no. Yes, correct. Which is makita man na naton si Bansi nga pungsod no nga which is nga nga nag-amar sila nga maglagaw sa muning lugar. Like sa iban nga mga pungsod no gusto kung nga gusto naton dito magkadto no kay una dito is drug free. Nga yes. Nga kung malagaw ka dito is maka-enjoy ka gid yan no kung baga mo na wala ka blikat Vincent no inang makagadto pareho din sa aton sa probinsya sang Iloilo no kung nga drug free ning probinsya pagid no. Yes. Kanami pagid no nga safe ka nga makakadto sa aton sini nga kabukiran dira magpangin-hangin. Yes. Safe ka nga magkadto sa aton sini nga mga kadagatan nga magpangin-hangin man dira or maglangoy-langoy. Kaya mo na blano imbes nga mag stress relief ka dito nga magpawayway ka ti anon mo na karon ka blikat Vincent no kung may addict gali nga nagabantay sa imo dira. Imbes nga na madula ang problema mo dugangan problema mo kag mangin biktima ka pa dira ka balikat Vincent which is nga gina-emphasize kinato no nga tani no ang aton sini nga handom no nga mangin drug free ning province is buliligan naton tanan-tanan na kabalikat Vincent. Yes kag kung sipon nato no choice kita because we're governed by laws no? May mga layi kita nga dapat ginapasunod kag ang inyo sini hindi ang aton dire nga always nga ginasulit-sulit sa inyo mga kauturan no sa bugos sa probinsya sang Iloilo hindi lang ni para sa amon no nga mga kapulisan inyo sini nga mga Ilonggo Caps kundi no as a whole no a whole community naton nga maging safe kita sa matag adlaw naton. So kabalikan Terwen balikan na naton sini nga mga comments sa Subungaga kay dugan amon again. Yes. Okay kay Sir J. Millamena aton dira nga public information officer sa Batad MPS. Good morning sir. Thank you so much Gino. Ang lagi na CPS naton nga monitor man. Today May 27, 2025. Have a blessed Tuesday everyone. Thank you so much. Watching from Liga SMP. Salamat Gid no. Liga SMP no. Keep safe Gid. Ni Sir Police Captain General Enrique Robles. Good morning sir. Yes kay Ma'am Irene Guelos Habuyo. Ma'am, thank you so much Gid no. Have a nice day everyone. Likewise Gid ma'am. Keep safe gid dira no. Halong gid permi ma'am. Salamat gid. Yes, kaya thank you so much. Kay Rene Bacolor no kay classmate naton. Naga-monitor gid sa Subong. Yes, thank you so much gid. gid bad no sa pag-monitor. And of course no sa pinakamasako no nga persona no isa sa mga masako ginaton no nga persona no dire sa Iloilo Police Provincial Office no kundi ang aton sini nga Public Information Officer at the same time spokesperson sang Iloilo Police Provincial Office nga naga-monitor gid sa Subong nga adlaw no kabalikat Police Major Rolando Aranyo. Sir, thank you so much gid. Thank you so And much. kay Sir John to no kay Sir Batilante dira sa my first IPMFC. Thank you so much man sir sa pag-monitor. Kay Sir Jojo no good morning watching from Bingawan MPS. Thank you so much gid sir. Kag subong man kay Sir Dadji de Lima kabalikat Vincent no Wow. sa aton sini Yes, program. sir. Aton sini nga Chief Provincial Drug Enforcement Unit kabalikat Vincent. Yes, thank you so much gid sir kay Delphine Apresurado. No, watching from San Rafael MPS. Salamat gid sir. Thank you so much sir. Ang balasan ni PS nato nag-monitor man no. Of course no headed by Kabalikat Police Captain Renzo Martinez. Salamat gid no. Balasan ng PS. Keep safe gid always no. Ang balasan nato isa man sa mga
may mga Top-performing significant naton sining, top performing man naton nga APS. unit. Angot sa kampanya naton na kontra illegal nga droga kabalikat Vincent nga which is this year no. Dalagko man nga mga kantidad no. Grabe. Aton sining recoveries angot sa kampanya naton sa kontra illegal nga droga gikan dira sa banwas nga balasa na Iloilo which is nga ongoing no aton sining mga intensified campaign nag-appeal gid kita no sa mga pumuluyo naton nga buligan ni naton tanan-tanan no. Yes. Kay gusto naton nga mabot ang chimpo nga wala na gid ya sang mag-try pa nga mag-infiltrate no or magsulod diri sa aton sining nga probinsya dala ang mga illegal nga droga kabalikat Vincent. Yes, thank you so much Gid no. Of course no si Ami Aguilar no. Good morning sir no. Magarso in Sir Blusan watching from San Enrique. Yes, Salamat thank you so much, Gid Ma'am ma'am. Ami Aguilar no. Halong gid always. Salamat gid sa pagmonitor. Keep safe Gid. Kay Yes. Newlen Dakles Perio no. Yes. Good morning. IBBO no. kabalikat Vincent no Watching sa aton from nga LDD. Oh, aga pa shout out Oo. gid. Happy watching from HRDD HRDD no naton, sa mga personnel naton dra. Yes. No Good tanan morning, nga HRDD family. Good morning gid sa inyo Mama Perio. Thank you so much Gid. Yes, thank you so much, ma'am. Kung naman ginaton nga mga comments sa Oo, kabalikat Vincent. balikan ta na karon. Oo, sige. So sa mga gagawin gina-shoutout ko dira no ang ako dira nga amigo no dira nga tutok sa subong aga dira sa may zone 5 barangay Igang Putotan Iloilo kung gusto nyo nami nga hairstyle nami nga gunting no bisan lipid ulo nyo Bisan kalbo. bisan kalbo tadlungon niya no dira sa may Don Don's Beauty Salon no dira sa may Igang Putotan no kay pre ko dira Lindon Sopranes pre thank you so much good for watching and of course no kay Manong Pinoy no fish stands no dira sa may Dapitan Putotan Iloilo thank you so much gida Manong no sa pagmonitor. Tanan naton sining mga barbershop no nagalantaw sa aton sining program no. Comment ka mo diri no kay pagka shoutout gid naton. Kay usama ni Yes. kabalikat Vincent no sang inang teleponan sa mga balita kabalikat Vincent mga istoryang barbero wala kung kaysa kabalikat Vincent no. Which is nga always gid no naga-updated sa mga chismis kabalikat Vincent. Bisan din lang basta may katulumpok. May na- mariteses na yan. Matareses. Yes, so kag subong man sa suki ni Sir Galeno si Sir Gerard no dari sa ano Bangka Merlo. Gerard, okay, no? Oo. Okay, ang Gerard Barbershop, no? Yes. Owned and managed by Mr. Gerard Castor. Yes. No, dira sa may Bangka Merlo, Kabalikat no? Oo. Sakto. Dira Yes. sa may, dire lang, no? Sa Banwasang Santa Barbara, Iloilo. Yes. Good morning. Kaga mo na, gusto nyo priskang isda, no? Dira sa may Banwasang Putotan, kanto lang muna sa may Barangay Dapitan, no? Putotan, Iloilo. Ang way pa kanto Barutak bala, no? Dira sa may kay Manong Pinoy, no? Dira sa may Pinoy Fish Stand. Priska na dodlaw. Nakatindog ka isda. O gatindog ang isda. Okay, sa aton sining oras nga alas 10:50 na sa aga. Nagyapon ka man kalantaw diri sa aton sining programa Ilong Kukabs on Air with the Radio Ogyon Santa Barbara. Yes. Sa gyapon no kabalikat Erwin kag kabalikat Vincent. This moment kabalikat Vincent aton sining pagadulong naman ng tips and reminders. Oh? Siyempre kalubanan kabalikat Vincent no nagataris pa sa mga ano naton. Kay expect naton no basta magulan subong next day basta wala lang forecast nga may bagyo. Isa kanamig di malagaw no pareho gapon nagulan. Subong kanami isang timpo kabalikat Vincent no nga kabitya sa aton sining mga kabukiran kagapon nagkalabasa ang mga humayan naton kabalikat Vincent nagkalabasa. Damo na bunyagan Pating kadagatan nabasa. Damo na bunyagan. Do ko namin i-travel subong no kag magbarbakasyon magpaliwaliwan okay kanami isang chimpo. So tandaan lang mga pila kan mga reminders naton no kabalikat Vincent. Para dano ka pa show up siya ring adlaw. So ari no sa aton sining summer vacation tips no kay bala naton mga kautoran naton subong ya ara pa ya subong ya no nagapasundayag pa sang ila sining mga beach body ba. Kag nagalaw-lagaw kun din man nga malparahe no kun din man nga destinasyon nga pagkapagto ang pakadtuan. So ari no always no before kita magalin sa aton sining panimalay no sa aton sining summer vacation tips dapat no nakapadlak ana yung panimalay mo ha kay basi paghalin mo to no may bantay sa lakay paghalin mo to karon sa kon man to kag pangwaon so dapat nakapadlak ang inyos ning panimalay kag ha sa paglagaw man naton yung mga kuturan no kung pwede mo lang hindi na lang kita magdala sa mga malalon nga mga alahas dira kulintas pulsiras relo kun ano dira kundi mo lang na kung baga kung pwede naton dalo ng occasional bala okay kung malagaw ka hindi man kinanglan nga need mo gid mapakita sang grabe nga mga gold gakadina sa imong no para likaw lang kita nga mahuldapan ka dira or mga kita mo dira hapos kwaon mga valuable things nyo nga hindi naman lang kinanglan ibilin na lang na mga kuturan. Hindi ka kabalikat Vincent ka enjoy ko limbawa kung naka ano ka dira nga na
nadulaan ka pa sang gamit. Oo. So imbes nga mag paliwaliwa ka na karon. Naglibog din mo Pagpuli no? mo naglibog ulo mo Oo. paano di ba? Bukanugon sa pinundar ko to, 30 mil to. Imbes nga magpa-unwind ka to karon Oo. nga madula ang problema mo pagbalik mo may problema ka. Ah. Another problema pagid ka balikat Vincent. Wa chansa. So dapat kung maglalagaw Oo. kita no, likawan ni naton nga magdala sa mga muna ng mga malahalon nga mga Yes. utang. Mm. Kasi kung maglagaw-lagaw ka mo, dala nyo dira ang titulo nyo, ang mga jewelry nyo, Oo. biyan sa Oo. kuryente nyo. Pati kudkuran. Ang mga valuables nyo dira na ipabili nanto sa inyo sining Yes. cabinet or sa mga vault nyo dito. Mm. May pito ka passwords, Grabe no? pito ka sets ang password, Oo. may pito ka mga... Pagbukas mo may kandado pagid. Oo na. So bilhin nyo na in short, bilhin sa inyo sining mga panimalay dira no. Kaya mo na blano nga kung mag-enjoy kita, dapat tanan nga dalata is mga portable lang, mga ano lang kag mga inang bala madula bla hindi ko bala sige na lang dula Ako na rin, total nagamit ko naman ta. Oo, kagaw ko matungtong mo lang gamay, may patay balikid mo lang. Oy, oo. oy. Tiga, imbes nga atensyon mo mag-enjoy, may patay Oo. bantay mo man sa Why gamit na, mo. oo. Ay na ano man. Oo. Tandaan nyo ha, even sa mga ports, mga terminal naton dra, may nabutang Oo. na dra, please don't leave your things unattended. Oo, No, hindi kaya- niya liable ang oo. management ha, kung may mga katuan ka mo dra. So this is why magdoble along kita kag ang mga hindi nam lang kinanglanon, especially valuable things nyo. Bilhin na lang. Ang mga importante Oo. lang ara. Yes. Ano ba nga to sining tips and reminder ka Blikata Vincent no kung mag Yes. ano man ka mo dira magkadto man sa aton sining mga kadagatan is always na make sure no ilabi na gid sa mga ginikanan dira no nga bantayan yun yung sining mga kabataan no. Yes. Kay budlay Correct. na nag-enjoy ka mo dira, iba nag-enjoy dira sa chismisan, nag-enjoy sa bantay sa kabuhi sang iba ning di nga mga kabataan to nagautaw-utaw na or Oo. salom-salom na, way nakabutwa or iba pagkabutwa is lipong na or na lumos na dira. So masubo na kablikat Vincent nga nagbakasyon ka mo, ano ka mo dira, nag-enjoy ka mo pero problema gali ang Imbes nga- insidente nyo sining malabutan. Imbes nga, kablikat ron tsakto na imbes nga magbakasyon, imbes nga enjoy, trahedya ang trahedya ang dangtan. Yes. So mo na pinaka masubo dira, monitor niyo dira ang mga kids nyo, no nga kung nag-enjoy dira, hindi lang nga kamo lang nga mag-enjoy. Oo. No pati mga kids nyo na alalayin nyo, No. no? Hindi nga sila nga oo. bata pa na karon ko bantay sa inyo nga mama hindi naman kadto Oo. sa dalom kay Oo. dalom na da. Tuto dire ka lang to bantayan mo din mga gamit May ato nakita ha. ko na kablikat Vincent no nagabantay. Tinami, eh. Oo, bata pa ba tayo sa Oo. gamit ya siya kay enjoy dito ya. Oo. Tapos ang bata pa yung bantay ko hindi Oo. naman kadto sa dalom. Basi malulong pa bata. Tuto picture kami to. Oo, na. Di ka to bata mo to, gimo mo slugoon. Gani. Oh. Imbes ka mag-enjoy ang mga kabataan ka mo. Pero okay lang mag-enjoy mga kadaman. No? Basta Oo. always ano nga paminsaron kita inyong safety Eh, and security gid kablikat Vincent. Yes, kabalik ka Erwin. Everybody happy. No? Oo. Dapat everybody happy. Pero Oo. hindi kita dapat ang state of being secured Amo na ang Oo. security. A state of being secure. Dapat secure kita no sa mga bagay-bagay nga mayara kita kag ha. Antes ka mo gali remind bagay naton dugang. Oo. Antes ka mo magalin sa mga panimalay nyo kung may mga importante mo nga kantuan, especially sa mga bakasyonan ninyo, kung din mga mudra kanto. Please abi ninyo na pag-update ninyo social media. Kaya mo lang na ginabantayan man sang iban. Abi mo friends heart pa. Oo. 5 AM nagalin na kami de. Oh, Yes. we're going to Boracay. Wow, wala ko no. Oo. Are tapos again nag-heart daan. Oo. Nag-heart mo siningon sang heart. Chamba. Kay why Tsamba. na tos malay. Tapos gid. Pagbalik nyo, why bilin? Balay nyo lang bilin. So, ang Oo. sulod mga appliances nyo, tanan, Oo. power tools nyo, pati slakyan nyo, guro ko madalasa. Kwaon Oo, pa na. tanan nga madala mga ano na bring Oo. bring ito on or bring Oo. or Di ba bring si sale? all you can. Sale. Naka-sale. Hindi kini sale kay Naka-sale, tanan mo, no? Dala Oo. man kutom mo dala dalon na. Oo. So, muna importante. So magwatan na ng kablikat Vincent no. Yes. Kutom mo dala dalon. Oh, striking force. Oo. Kabis ka ni iwag na sa pero gapasan bla ka Oo. mga ref bla no. So, Abi mo Oo. ahinti lang, mabal Oo. ang mga piyak balay mo da. Bawa- Ulogin grimati ilang Oo. ano kiging kwa. mabasa nga ba mapisa ng tawo no kay Oo. Oo. ka pasan sang ref Oo. mapisa ng tawo. Abi gali nila, abi Kali nila. kiwatan. Oo, mo na gani. Abi nila, mabala mga Oo. tupad balay mo daya kapin pa kung wala mo na inform ba yung mga tupad balay mo. Mabala siya, doon nagligad mo lang ni Margie gin nga kwa TV ha. Oo. Ginakwat na to nila. Oo, Oh, narimatin eh. na-embargo Wa ni na Kuray. embargo. Glimog yung kawat doon. Gari ka watan nga Oo. lang daw hindi man niklala hindi man ning kolektorya. Ay bakit mayad ya? Mabasa daw, mabasa daw cash man daw pero nga may kolektor nga nakapasaan ka.
So muna ha, tanda naton Oo. usually kabalikat Erwin sa mga compound na especially Oo. sa mga diri sa aton sa province ha. Yes. Usually makita mo na balay ka tumbok-tumbok, magparentehan na lang na mo. Yeah. Kung mera ka mo da nga maglakat ka mo kung luwas nga nakapadlak pag inyo Oo. dira ka makapanimalay, inform nyo man da ang neighbor nyo, mga Oo. parente nyo nga, abi choy, liog lang ba na ilang talang Oo. ang balay namon. Para at least kung may makita sila da nga mga unusual nga mga bagay or tawo, Yes. di ba mo Ma-inform ka mo. tumandok sila mo. Oo. Babalaan na nila kung sinong bago dira. Na. Nga may Oo. inform nga kung sinong whereabouts ati liga Oo. dumamo ni kag install gyud mo CCTV no kabalikat Erwin di ba? Yes, no, kapit pa kung hindi masaligan ng imo sining mga tukad balay. Oh, Madami na lang ang mag-install na lang sa CCTV but kapalikat Vincent. grabe ka man yung kabalikat Oo. Erwin. Kaya hindi na natin Masaligan kag sa hindi. Oh, Oh. hindi kaya hindi natin iwasan kabalikat Vincent no. Most din no, or sa ano naton. Basta Pinoy Oh. na kabalikat Vincent, basta tupad balay nga daan ko isa mo kuning mga iban bantay sa lakay. Modos mo. Oh, sakto na. Hindi naton masaligan no. Kag most day may mga misunderstanding madagal kabalikat Vincent. Kag tapos sa mo na blano hindi naton 100% gid nga trust nato no. So mas nami gid kung may CCTV ka mo, may close circuit television camera ka mo dira, naka-install dira sa inyo sining panimalay no kay portable lang sa mong kabalikat Vincent. Yes, Kag correct. kung online ka dira no, ma-monitor mo gid ang imo sining balay no. 360 degrees surveillance sa kabalikat Vincent. Ah, So, perte. namin na yan no nga. Tapos kasi, nami pang oo. quality. Invest ka Oo. mo, mabutang lang mo sa CCTV, nga do purom Oo. lang buron ang makita. Oo. Invest na lang mo sa insakto nga presyo para Oo. nga makita yung tsura. Di Oo. paano bi kung tabunan ng tsura sa Oo. mga bayhon kung sa karaya Oo. pa kabalikat rin bayhon. Pero Ano at ganito? least Oo. ma-identify natin kabalikat Vincent kay usually mga kabataan sa mga pamilya sila ning mga lagawan ng mga tao kabalikat Vincent. Gobi. Sila ning damo nga may mga kilala. So once ka maano nato sa CCTV at least ang iyang iyang sa lawas pa lang balaan mo na. Oo. Persado. Oo. Si Persado ano ni? Si Ano na yung Oo, nagkakwat na, ni? oo. Oo, kilala ko gini. May tato. May tato. Kag nami pag ginakablikat Vincent no, sa mga CCTV kay mga audio na subong kablikat Vincent no nga Yes, once may oo. magsulod nga kwatan na pili ka kasinggit no. Mabatean mo pang mabatian sa kwatan. Oo, mabatean mo pag Singgit ang na. singgit siya kay kagat sa sang ido mo. No, tay makapture dira pati audio. Oo. So makita agad, no? Ah. Ma-document mo. Kaga of course dako na kabulig man sa aton sini nga mga kapulisan kabalikat Erwin. Yes. No? So muna kaga of course no sa mga very active man ang mga tanod sa aton lugar. Puro lain gid no kung may mga CCTV kita o kung closed circuit television. Okay. Yes. Tapusan naton before we end no aton nga balikan kabalikat Erwin ang aton Yes. nanay nga mga comments kay basi magsulunggot ang jack. Ah. Next day ang viewers tatlo lang. Okay. Okay, no, kay Lance Bems. No, good morning, ma'am, sirs. Good No, San morning. Miguel MPS is watching. Salamat gid Lance Bems sa pagmonitor. And of course, okay, kay Sir De Lima, sir. Salamat gid sa liwat. Much, sir. Kaga, of course, sa dalom kita mo kanamo. Kay classmate naton, Divine Divine Bernabe, no, dira sa may Dingley MPS. Yes, good Thank you so much morning, ginamit kay bati ko si classmate Divine Meron din silang bago nga business nga gamay. No, do motor parts siya. No, kadto lang mo dira PM nyo lang si classmate Divine kung gusto niyo dira mga the best nga mga spare parts ang inyo dira nga motor. No, kasi classmate Bernabe ning autor eh. Okay. Mapisa nato na classmate dira. Yes, thank you so much gid kay Cheer Ray. No, good morning Iloilo ba natin MPS personnel. Thank you so much gid Ma'am Cheer Ray. And kay Bom Bom, no, watching from Carles. Thank you so much gid Sir Bom Bom. Yes. Kagdamo pagit sa dalom gali oh. Uh-huh. Ang kay Irene Tanlenias Tuos. No, good morning watching from Liganes MPS. Salamat gid Ma'am Irene. Keep safe. Mapisa nato nga PIO dira sa Liganes. Yes, kag ang Concepcion MPS nato naga-monitor man. Salamat gid no sa inyo dira nga monitoring kag pagtutok gid sa matag adlaw no sa aton sini nga programa mapakape kag balita man or Ilonggo Capson Air no. Of course si Ma'am Talamilio naga-monitor gid. Ma'am salamat no dira sa may Uton MPS. Thank you so much ma'am. Mo naka-highlight gid ko di kabalikat Erwin kag kabalikat itek yan. Thank you so much gid Ma'am Lonilin. Itek ibisinte mo. No, thank you so much gid ma'am. Oo, salamat gid mama. And of course kang new listen MPS nato naga-monitor man sa Subungaga. Salamat gid sa mga comrades naton dira. Yes. And sa akong siling beloved wife na Chris Cloud Blue sama. Salamat gid sa pag-monitor no. Shout out dira sa Technical Support Company Regional Mobile Force Battalion 6 dira sa may Lublob no. PD Montfort North Dumangas Iloilo. Thank you so much gid ma. Kay Toto Tarde dira. And of course kay Roberto Eliorques no si Sir Eliorques no sa gimbal ni no. Thank you so much gid sir no aton dira nga PIO. Kay Sir Jed Kanha, no, good morning everyone. Salamat gid Sir Jed, no, keep safe gid.
Kay Estreni. No, good morning sir, watching from Leon, MPS. thank Or you so from much, Leon Ged. lang gali. Oo. Thank you so much gid Estreni, God bless Yes. ka. Subong pa si Sir Police Lieutenant Jadi Bundak no dira mapisa naton nga payo no dira sa Banwasang Barotacan Nuevo. Thank you so much sir. Nuevo MPS. Thank you so much gid sa pagmonitor sir. Subangan naton ang mapila ka mga tips and reminders naton sana by next episode naton Oh, di ka madugang ka na subong. Ayo buwas no bantayan nila no nga aton sining may mga questions kamo buwas no. Yes. Pili ka mo diri ka kadto sa aton sining comment section magumpisa nga aton sining live by 11 o'clock. Aton sining programa no kapig kag balita no kay mangin bisita naton. Oh. Ang aton sining resource person buwas is gikan sa aton sining Regional Anti-Cybercrime Unit 6 no. Yes. Kung mga query ka mo dira about ang topic ko naton buwas is about sa scam no. Oo. Ano Mga lang online mga scam, udos, no? mga online scam Oo. na mayara nga mga verbal scam mayara tapos tatanang na scam no. Dira naton Oh, mabalaan dira naton, buwas. boss, oo. O pwede ka mo dira ka interact ka mo ano. Paano ka mo dira palabot ka mo sa mga concern, comment Oo. ka dira para nga ti buwas masabat naton live no. Yes. Oo. Okay, kaupo naton buwas ng Chief Clerk no sa Regional Anti-Cybercrime Anti-Cybercrime Unit 6 no. Si Corporal Manuel no kabalikat Vincent. Yes. So sining guest no diri sa buwas naton ng singa program ang kapay kag balita no by 11 o'clock no. On Yes. board nga daan kamo Mm. kay tapos comment kamo dira kung ano mga questions no agod nga basaon naton early no sa aton nga bisita no kag topiko naton about sa Oo. scam and about sa fake news kabalikat Vincent kay subong Yes. daan is madata ng about sa fake news sa kabalikat Okay, kay buwas ka balikat Erwin, dira na mabalaan no kung paano likawan ang scam at the Yes. same time kung ikaw no ang nabiktima sang scam ano mga himuon nimo. Ano mga Yes. dapat himuon. Aha. Kaya nyo na boss aton ring programa kablikata Vincent. Yes, ka balikat Thank Erwin. you so much again sa tanan naton sining mga live viewers ug followers naton no diri sa atong official Facebook page ang Iloilo Police sa Provincial Office kag Subong man. Nagatutok May no papas sa pa? may papas oh. Sa Yes. nagatutok man diri sa aton nga official Facebook page no sa Radyo Gion Santa Barbara. Yes, 106.7 FM. Yes, kay Ma'am Cecil Baldiser Katz no from Asin PS. Thank you so much gid ma'am. Thank you so much. Thank you so much gid no kay Mama kay Marilo Aquileska. Thank you so much. Good morning mga idol. Sir likewise gid Ma'am Marilo no. Si Mama followers na rin nato no before Yes. pa. Subong siguro medyo ligwa-ligwa si Ma'am. Thank you so much gid Ma'am Aquileska no keep safe gid. Yes. Sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, Ligtas ka. Ang kalinungan kakatawayan sa aton sining probinsya, obligasyon sang Tagsa. Ay magilamang diri sa Kablikat Multimedia Convergence Center, Center. sa kaluwan ni Dr. Amiloy. Naglantaw sa aton sining programa kag nagupod gid sa aton sining mga topiko sa subong diri sa programa programa nato. Pwede na. Nagadulong sa mga balita informasyon gikan diri sa probinsya sa Yes. Iloilo. Kuman inisyatibo sang inyo sining mga kapulisan. Yes. Kaya ang wala sang liwan kundi ang Ilonggo Capsoner. Kunin ko sa subong sa technical side kabalikat Staff Sergeant Christopher Tope Dignadice. Yes. Staff Sergeant Erwin Magarso. Yes, ako naman Staff Sergeant Vincent Blusa Jr. Inyo, Inyo, masaligan.